Anay, riles sa barangay Ungka 2, Pavia, Himuon bilang alternatibo nga ruta, agud mahagan-hagan ang trapiko. Ining gitutukan ni Dalan Sarmiento. Amat-amat na ginhawanan ng Anay riles sa bahin sang barangay Ungka 2, Pavia. Talalupang doon nga umpisa nagsugod ang konstruksyon sang duha ka flyover sa banwa. Nagabugat ang trapiko ilabi na kun rush hour. Ang paghimo sang Anay riles bilang alternatibo nga ruta sa mga pribado nga salakyan ang kabahin sang proyekto sang DPWH kag LGU Pavia. To decongest the traffic, kay iti syempre kita flyover, so we have to look for an alternate route para hindi siya mag-traffic kung mag-full nagid ang aton nga flyover. Pila ka mga balay sa riles ang posible maapektuhan sa proyekto, apang suno sa mga residente. Okay lang para sa kayon sa tanan, okay gili. Magasugod ang pagpalapad kag pag-aspalto sang dalan sa C1 Road tubtub sa isa ka subdivision sa barangay Ungka. Ginalauman nga maagya na ang alternatibo nga ruta sa mga masunod nga semana. Upod kay Hans Disyerto. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.